Sang sadto nga tion, nag-abot si Jesus halin sa Nazaret nga sakop sang Galilea, kag nagpabautiso siya kay Juan sa suba sang Jordan. Pagtakas ni Jesus sa tubig, nakita niya dayon nga nag-abri ang langit, kag naghugpa siya ang Espiritu Santo sa dagway sang pating. Kag may tingog nga nabatian halin sa langit nga nagasiling, Ikaw ang akong higugmang nga anak, nalipay gid ako sa imo. Sa gilayon, ginpakadto siya sang Espiritu Santo sa kamingawan, kag dito siya nagtinir sa sulod sang 40 ka adlaw nga ginasulay ni Satanas. May mapintas nga mga sapat didto, pero ginbuligan siya sang mga anghel. Sang napreso si Juan nga manugbautiso, nagkadto si Jesus sa Galilea kag nagwali sang maayong balita nga halin sa Dios. Nagsiling siya, nag-abot na ang tion nga gintagna sang mga propeta sang una. Malapit na ang paghari sang Dios. Gani maghinusol kabo sa inyo mga sala kag magtuo sa maayong balita.